Iloilo Newsline magadala sa mga impormasyon, issues kag balansing nga komentaris. Iloilo Newsline nagapangalagad humalin las 9 sang gabi tugtog las 10 sang gabi. Humalin Lunes tugtog Sabado. Ang Iloilo Newsline makit-an kag mabatian sa social media. Ini ang inyong nga mga alagad, Trixie Faith Gamarcha Diaz kag Johnny Yanson Diaz. Oras sa Pilipinas alas 9:01. Mayong gabi Banwa, mayong gabi Pilipinas. Maayong gabi world. Annyeonghaseyo and kamsahamnida. Meaning annyeonghaseyo, good evening, and kamsahamnida for thank you. Kumusta na kamutanan sa mga listeners kag viewers sa syudad kag probinsya sang Iloilo, Capiz, Antique, Aklan, Guimaras, Bacolod City, Negros Occidental, kag ilabi na sa iban nga pungsod, mayong aga, mayong udto, mayong hapon, kag mayong gabi sa inyong nga tanan. Sa mga estudyante namon nga nagatanaw, okay lang kamo? Nakapanibin na kamo nga mga palangga namon nga mga kabataan nga mga viewers kag listeners? Update ninyo kami sa pagpangalagad sa sulod sang isa ka oras, humalin las 9, tubtob las 10, sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita, agod aton sipad siparon, kag hatagan sang pagtamod sa subong nga gabi. Please like, share, and follow our Facebook page, and don't forget to subscribe to our YouTube channel, and don't forget to click the bell button to be notified. Palihog man na pasa sang inyo diri nga suggestions, comments, reactions, kag pagpanamya o kung greetings. Palihog lang chat sa Iloilo Newsline. O kung mag-text diri sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. For clarification, kag iban pa nga mga informasyon, pwede ninyo ma-text sa sina nga mobile number. So standby sa aton nga mga listeners, standby sa aton nga mga viewers. Sa iban dira nga pungsod, kumusta na kamo? Okay lang kamo dira? Ano, nagapanyapon na kamo mga listeners? Sa mga kadagatan, sa kaumahan, sa kabukiran, nga may dala nga cellphone, nga may wifi, kumusta na kamo? Okay lang kamo? Standby sa atong mga viewers kay any moment from now. I-check nato nanay ang Pag-asa. Kumusta na ang LPA? Ang low pressure area nga nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. Samtang nga nagahulat-hulat kita sa mga gusto nga magbakal sang itlog, kadto lang kamo sa Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039. 523-0039. Ang itlog sa Eager Farm, preska kag barato. Ang Eager Farm ginapanagiyahan Nanday William kag Juicy Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. 0947-856-4729. Kay Mads Chare Herrera, mayong gabi. Dira man kay Sofia Aguirre Quillo, mayong gabi. Kay Parilo Redel, kumusta na kamo? Kay Vibs Da, kumusta na? Kay Maninay Rosemary Bigbig, kay Maninoy Da, kumusta na kamo? Kay Maninoy Herbert Vigo, ang columnist ang The Daily Guardian. Kay Francis Angilo, kay Sir Lemuel Fernandez, mayong gabi sa inyo. Kay Dems, mayo man nga pamati. Raman sa kay Maria Sani ikaw sa Kulasi Antique, mayo man nga pamati diri sa Iloilo Newsline. Kay Mads Alma Barrera, kay Alanor Bolivar, kay Nonoy Robles Da, mayong gabi. Kay Cheryl Silauso, kay
si Lauso Malones, kay Roel Malones, kag iban pa nga mga alumni sa Manapla National High School, Manapla Elementary School. Mayo lang nga pagpamati, mayo lang nga pagtanaw sa Iloilo Newsline. Kay salamat gid sa management sang Facebook, YouTube, and Twitter for letting us broadcast live. Thank you gid, thank you. No, thank you gid sa inyo nga pag hatag sang kahigayunan sa amon. Okay na noy? Ara na? Gareng? Sige lang. Liog lang ko check anay. Kay i-check ta ang Pag-asa kumusta na ang sitwasyon sang panahon. Sa nabaton nato ng impormasyon, nakasulod na sa parang low pressure area. Kabay pa, hindi lang ini mahimo nga bagyo. Kaya kung nali ini mahimo nga bagyo, ay mabudlay, no? Mabudlay. Iga pa, dulong na kita sa Kwarisma. Padulong na kita sa Kwarisma, ang may LPA pa kita. Kabay pa nga okay lang nga tsimpo. Hindi lang magbagyo. Kay kung na magbagyo ay mabutang kita ni sa alang-alang. Kay halin sa Mindanao nga dani. Yara sa linya ang Pag-asa si Engineer Michael Aviola. Engineer Michael Aviola, palihog standby. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Viola, mayong gabi, live kita sa Iloilo Newsline. Magandang gabi din po sa inyo sa lahat po ng mga nakikinig at narito ang pinakahuling update sa magiging lagay ng ating panahon sa susunod na 24 na oras. Kanina alas 3 ng hapon rin namataan yung low pressure area ng sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa may layong 640 kilometers silangan, tibok silangan ng Davao City. Ito na sabi nga LPA, mababa naman yung chance na maging isang ganap na bagyo. Subalit, ang ito nakakapekto na po no, sa may Kabisayaan at Mindanao. At nga dito sa LPA na ito, ang probinsya po ng Iloilo at titirang bahagi ng Western Visayas ay magiging maulap yung ating kalangitan na may mga kalatirat na pagulan at pagtibay at pagtulog. Ang ihip ng hangin nagiging mahina hanggang sa katamtaman na nagmumula sa hilagang silangan at yung ating mga bibayang dagat ay magiging banayad hanggang sa katamtaman lamang yung pag-alon. Yung magiging atas ng ating temperature ay mula 24 hanggang 30 degrees Celsius. At mula po dito sa Pag-asa Illustration, Michael Aviola, magandang gabi po. Engineer, ano nakasulod na gid manggali sa par ang low pressure? Yes, po sir, kahapon pa po ng hapon, ito na sa loob na ng ating area of responsibility. Anong posibilidad nga maapektuhan kita diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo? Direkta po tayo maapektuhan, no? Lalong-lalo na po sa araw po ng Biyernes. Ito bukas, araw ng Pwede, lalo na mabanang hapon o gabi, ay makaras na tayo ng mga pagtulong. Subot ng balon, buwas sa gabi, Webes, makabatyag na kita sa paghangin o kung pag-ulan-ulan bangod sa sining low pressure area. Yes, tama po yun, sir. Ay, pero sa adlaw, daw okay pa man, fair weather kita, Engineer Viola. Although, mula ngayong gabi hanggang bukas po ng umaga ay mostly cloudy pa rin, no? Hindi naman siya masasabing fair weather kasi pag fair weather po, mga isolated na pag-ulan, no? Pero ngayon kasi mga scattered po, no? Mga kalatirat na pag-ulan anay buwas. Pero pagsapit ng Friday, halos medyo mas sige-sige po yung pag-ulan. Okay. Engineer Michael Viola, madamo nga salamat pagi diri sa Iloilo Newsline mayong gabi. Okay, sir. Wala ka na magandang gabi po ulit. Iloilo Newsline Weather Update. Nabatihan si Engineer Michael Aviola sa Pag-asa. 10 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa aton nga mga headlines. Daw na budlayan
sa pagkandak sang investigation ang mga kapulisan sa probinsya sa Eastern Samar may kang tanan ni sa Calbayog City ambush nga ginkamatay ni Calbayog City Mayor Ronaldo Aquino. Kay may nagkalamatay man to sa mga sospitsado hindi marked vehicle ang gingamit to sa mga pulis. Kundi walang balan kung sino to vehicle ang ginsakyan nilang duwak bilog. Ngamo ang ginpabutyag sang mga pumuloyo nga una nga nagpalupok sa salakyan nga ginasakyan ni Mayor Aquino. Daw na budlayan sila sa pagkandak sa investigation kung paano nila taud-turon ang mga impormasyon. Kaya ang mga pumuloyo nagapabutyag kag nabatian gid nila may naka-record gani sang linupok nga ang lupok alin gid sa duha ka mga vehicles nga nagasunod to kanday sa salakyan ni Mayor Aquino. Makapila kita ka bisis nga nanawag sa ilang provincial director sang direktor sang Eastern Samar para nga mangayo kita sang update party ni sa natabo, pero wala gid sang ginhatag nga impormasyon. Nanawag man kita sa Calbayog City Police Station, wala man sang ginhatag nga impormasyon kay ginapasa naman sa provincial director. Konta na mangkuton mo provincial director, damo lang ang ginakadtuan niya, damo lang ang mga meeting nga ginatinan niya. So why kita sa may makuha nga mga impormasyon? Parte sa natabo nga ginaligar nga ambush. Sa pihak nga bahin, ang Philippine Statistics Authority o kung PSA, sige na ang pangrehistro para sa National ID System. Nagalibot sila sa syudad. Ambot sa mga kabanwanan kung may araman. Ambot sa kabanwanan kung may araman nga registration para sa National ID System. Ang National ID System, dira na dang imo nga mga data. Dira na nasulod ang imo nga data. Ang ginarehistro nila 18 anyos pataas. Sandig sa taga PSA na aton kaina na istorya mga kabyanan ng mga barangay officials gina-briefing nila ini antes sila magkadto sa lugar nga rehistro. Gina-briefing nila, nagahatag sila sa instruction kung ano ang dapat himuon sa mga barangay officials. Kamo nga mga barangay officials, tandaan nyo, dapat may notes kamo listahan nyo. Para nga hindi kamo maglipat-kalipat. Hindi kamo maglipat-lipat Nga hindi man mabutang sa alang-alang ang mga pumuloyo sa inyo nga barangay. Kay kung lipat-lipatan ninyo na ang mga pumuloyo amo makaluluoy. Mga pumuluyo ang makaluluoy. So nasa nasilingta na, hindi nyo kalipate kung ano ang nahambal sa taga PSA, amo na ang tumana nyo. Hambal sa taga PSA, kamo nga mga barangay officials, libuton nyo ang inyo tanan nga mga constituents. Pabalon nyo nga may amo sina nga rehistrasyon. Kung pila ka adlaw amo man na ipaabot nyo, libutan nyo sila. Kung may ginapanghatag nga appointment slip, libutan nyo tanan nga mga balay, hindi nyo pagpilian. Panghatagin nyo appointment slip. Kaya amo ng instruction sa inyo. Pabalaan nyo sila. O karon, kung may ara nga mga barangay nga gina-subject na sa registration,
May mga pumuluyo nga wala pa dira makaparehistro way maabutan sa deadline. Hulatan nyo na lang kay mabalik man Japon na sa inyo nga barangay ang PSA nga mahambal naman na sa barangay officials nga kutob sa wala makahingabot sa pagparehistro. Parehistro naman kamo. Hulatan nyo lang kay may announcement na ang PSA. Dire na lang i-announce sa Iloilo Newsline para mabalaan nyo tanan-tanan. Kaya mo na nakaina nga tonto nga pamangkot sa ila. Kay damo ga pamangkot mo. Kag damo nga nagkala-stranded nga wala makaparehistro sa iban nga mga barangay. That's why nga ginpamangkot ng taga PCA anong matabo anong sarang mahimo. Kay naghambal ang presidente, si President Digong Duterte nga dapat maparehistro ni ang 18 anyos pataas tanan-tanan para sa national ID system. Di dapat amo manang himuon nyo. So kabay pa nga nakalabot ni sa mga wala pa makaparehistro. Kag makalabot ni sa mga barangay officials. Hindi nyo pagtamadi. Libutan nyo constituency nyo kay amo ina ang inyo nga obligasyon. Inyo ina ginsumpaan nga magserbisyo sa mga pumuluyo. Hindi ka mo magpabungol-bungol. Hindi ka mo nga magpili bisan sino lang. Alalangay kay amo nang ginsumpaan nyo to serve the people sa inyo nga barangay. Hindi kay pawala ka mo. Okay? Para mabalaan blas ang tanan. Hindi kay isa lang, duha, tatlo, apat, makahibalo. Ang iba niya wala. Kung mayara nga appointment slip, hatagi tanan. Kung mayara nga number, hatagi tanan. Kung nagambal ng taga-PSA pabalon, pabalaan nyo tanan. Hindi nyo nga silingay po si pusa nyo na. Nga may select lang ang mga iban. Hindi pwede. Amo nang hambal sa taga-PSA. Dapat alalangay kay kung ano ang ginhatag sa inyong instruction, amo ina i-follow nyo. Para wala sang kapin kag kulang. Okay na. 18 minutos na kaligad sa alas 9. Sa dugang nga may informasyon, ICPO Director Police Colonel Oldarico Garbanzos nagpabutyag sa Chairman sa Police Matters City Councilor Jojo Havillana, Carlos Jojo Havillana nga wala pagid sila sang persons of interest nga nagsaputi kag nagbuno sang screwdriver kay inyo PL Secretary General Attorney Angelo Carlo Guillen. Ibalon tayo ni karon ng dugang nga may informasyon upod kay City Councilor Carlos Jojo Havillana. Sa pihak nga bahin, former IBP President Attorney Marvin Daquilanya nagpanawagan sa mga pulis ang ICPO sang maid-id nga investigasyon may kangtanan sa natabo kay inyo PL Secretary General Attorney Angelo Carlo Guillen. Ibalon tayo ni karon ng dugang nga mga informasyon. Kag transport group sa syudad sang Iloilo wala makonsulta sa plano sang DPWH nga i-close ang karsada sa Ongka-Haro sa Marso 15 tubto 21. May kang tanan sa ibutang nila nga girders ni. Ano butang balon bisag nga girders? Ha? Ano butang balon ni sang girders ni? Ano ni? Nga sapata ni? Habi, leo ko be? Tanaw? Kung ano na butang balon sang girders? Girders means a large icon or steam beam or compound structure used for building bridges and the framework of large buildings. For example, the tower is made of steel girders cross-sided to make it stronger. Ay, si daw ala beam ni gali sa balay. Nan. Parang butangan mo na blas ang second floor mo na may beam na da. Di niya lalag ko ni. No, mabugat ni siya. Tagpila ka tunilada ni. Basing isa lang niya ka metro, isa na nakatunilada. Ha?
Kay ti alagyan ni sa mga salakyan mo, sa babaw, amo ni sa panawag nga vehicular flyover. Tiway ni kuno makonsultan taga Iklahuda, sandigman sa panaysayo ni Iklahuda President Raimundo Boyet Parcon. So nagapangayo sila sang kathagan sa syudad. Kung ano ang ilang pagaymoon kag diin sila maagi, once nga i-reroute, kag kung i-reroute gid man, may ara na bala nga konsultasyon, may ara na nga panugot na gikan sa LTO, sa LTFRB, kay base karon i-charge sila out of route, dakpon sila out of route, ti mamulta sila, kaluluoy man ang mga driver, di ba? So mo ning dapat nga ginapasiguro man sang ilang presidente, Mr. Boyet Parcon, presidente sang Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Operators and Drivers Association. Standby. 21 minutos na nakaligad sa alas 9. Maliog basa sa mga mensahe nagikan sa atong mga listeners kag mga viewers sa Iloilo Newsline. From Harriet Alvarado, good eve. Maayong gabi sa Harriet mga Consular Alvarado. Maayong gabi sa mga manghod ko. Kay Sherlyn May, kay Cherry, kag kay Inday Heart. Maayong gabi kay Kayla JR, Janjan, kag Alin. Mayong gabi man sa kay Kagsa- Torli. Hi. Mayong gabi man ang kwarisma mabagyuhon. Basi palayo lang. Harap agad. Basahan palihog mayo. From Manuelita Sibunga. Good evening, Iloilo Newsline. Good evening. Ayang imo nga problema dira, palihog ni palabot sa kagawad mo da. Kung hindi siya magpate, palabot de liwat kay iya na dagorosuna. Lihog lang sa naga-parking sang salakyan da sa 3rd Street da sa Untado Subdivision. Palihog lang be kung obstruction ka da, kakasana da, hindi ka da magparking, pangitay parkingan imong salakyan. Sagad ka mo bakal-bakal salakyan nga wala ka mo parkingan da. Pangitay parkingan da, hire ka da sang parkingan kundiin para may parking imong salakyan, hindi kay ara ka da sa kilid sang dalan, obstruction ka sa mga pumuluyo. Ano na, tubigan? Dira sa kalumpang? Palihog lang be. Kung sino ka panagiya na palihog, nakabati naman kamo nga mayara nga road clearing. Katapusan parkingan nyo pa da. Ano kamo ga dinungo, padungo lang nga. Why kamo ga pati sa mga barangay officials nyo? Mayara pa? From Adi Cueva. Good evening. Hello, good evening. From Cavite. Kay Diding. Iya pamilya, ara sa tubungan. Mayong gabi lang da. Kay Fanny, ara sila sa New Lucina, auto ni Diding. Kay Julie Javier, ara sa Pasig. Sa kay Maricar Duting, direktor ara sa Dumangas, Lublob. Kay Maninoy Duting da. Kay Maninay Marquillero man si Bawan. Kay Nemia Marquillero sa South Korea. Mayo lang pagpamati. Kay Ma'am Rost Tahonera Mital sa iyang pamilya Diras, Texas. Salamat gid. Kay Gingging Kanto sa Taridona, way palya sa pagtanaw. Kaya mo malang kuno ini mabalaan nila mga balita kung ano nagaklainabo diri sa syudad sang Iloilo. Nagapa shoutout man si Gingging si iya pamilya sa Kabatuan. Kag sa kay Sir Nard sa Sotaridona, shoutout man kuno sa Santa Barbara sa Sotaridona family. Kay Miles dira sa Manapla. Kay Alanor Bolivar, thank you so much. Kag sa kay sino gani sa Macau, no? Kay Evone Banses. Kag sa iya pamilya sa Alagisok. Pamilya Galido. Diraman sa Alagisok. Thank you so much. Sa mga pulis naton sa ICPO, sa IPPO. Kay Colonel Guerrero. Kay Senior Master Sergeant Lendero. Mayong gabi sa inyong atanan. Okay na? Ang iban guro karon naman i-plaster na karon ng dugang nga mga impormasyon sa iban pa nga mga listeners naton kag mga viewers
pagi diri sa Iloilo Newsline. Lawagon tanay ang EDS Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligyan ni sa mga apertahan sa balay, amba sa lumber products. So kung gusto nyo nga magbakal, kadto lang mo sa EDS Lumber Supply and General Merchandise. May nagabaligya man sila sang sinako nga bugas kag uling. Please contact sa 0908-1299169. 0908-1299169 o kung 0939-5299320. 0939-5299320. Pangitaan nyo lang si Eduarda Palincia nga mo ini ang tag-iya. Ipabatita na sa inyo ang ato nga interview sa kay City Councilor Carlos Jojo Havillana, Chairman sa Police Matters sa City Council. Kay gusto ta mabalan kung anong update, ano ang resulta sa iyang pagpakigangot kay ICPO Director Police Colonel Oldarico Garbanzos. Ang sakto ina nagturya na kami ni Colonel Banchos. So damo ang mga may mga radiri, may gadgets, pero ginaulat na namon diyan ang makasuryagi kami kay Attorney Gillian. Ginaulat na namon ang signal ya kung pwede na kay so recovery siya bila. So ginaulat-ulat na namon ni Colonel Banchos. Pero so far, may ara nga commitment ang ICPO director sa imo? Kaya nagpamisya din si Colonel Garbanzo sa ato ng aton city director. Wala mo dyan si Colonel Garbanzo, si Longo niya. Oo. Pumisya din siya na mabuligan din niya sa Baron ang hindi na incident kay Atty. Gillian. Oo. Well, lato-lato na mo ng signal ni Atty. Gillian na maturyagin sa iya. Kasi wala pa man siya subong gagawin signal kaya rapos subong sa hospital. Oh. So nagpasalig si Colonel Garbanzos ang aton ICPO director nga bisan ano pa makalinabo kung sinuman ang suspect, willing siya nga mag-solve sa kaso kagatagan no station ni natabo kay Atty. Gillian. Oo, sakto na taga-tirkilanan sa mga kooperasyon man ni Atty. Gillian. Kaya nga tani kung may mga kita sa mga CCTV lang, mga ibang pa na nakakita, nagagawa lang sila. Ito lang pasalig sa ato si Colonel Garbanzos na ito, kaya niya na mga witness. But na makabalo mo sa ibang nila. Oh, but so far, why abi sang person of interest ang ICPO as of now? Wala pa, wala mo ang gulo ni ginalantaw ni Colonel. Niyari pa niya ang merabiri, nag-graduate. Tapos related sa work niya. Namo niya negasyon. Sa importante niya dyan, masurya ni Colonel. Si Atty. Gillian. Oo. So, amo na ang ilang plastaran sa imo sang pagpakigangot mo sa ICPO? Oo, amo na ang plastaran sa akon. Kung nag-signal na siya Atty. Gillian na mga pwede na kastorya, ako yung makatubig ko kay Atty. Gillian, mga pangkot sa tunano kaya ang mga motibo sa pagbuno ay kongreso niya na balaan sa kung ano mga motibo. So, magduwas ini sa pagpakigangot mo, City Councilor Havillana, may ara nga move ang City Council sa sining natabo. Kaya ba sila may another naman nga matabo? Magduwas na kay Atty. Gillian, kabay pang wala lang? Sabay pa, dyan siguro kay Colonel sabay pa. Siguro ang good news, siguro Colonel na ang city director naman, Tagaililo. Siguro hindi ka dahil ka so mo na natabo. Kaya hindi mo naman niya ang matibot ni Colonel. Kaya present dyan, si naginyo sa si Councilor Bronda na siya lang privilege speech tungkol sa inaan insidente because si Councilor Bronda, classmate ni Gini si Atty. Gillian, close friend ni Bala. So, kundinari ito na mo ng tabo kay Atty. Gillian. Oo. Ako nag-privilege speech siya.
Oo, ano, ang kaundan sang privilege speech ya. Condemnation. Kasi na combination din sa natabo sa kaya Attorney Gillian. Sa mga base mga tabo mga ibang abogado, yan, alam mo naman. Oo. What if abi kung hindi magluwas kay Atty. Gillian, may ara sa iba naman nga matabo nga hindi man niya abogado, another condemnation naman na hindi kung hindi masolbar ang ini nga kaso. Siyempre, yan, baski na abogado na sa doktor o baski driver na sa basta krimen na ginubra mo dito do kalaway dito sa kabo balati show driver yun mo tapos gitulihan sa likod paggabi do kalaway dito ka gani inyos wala hindi man ay diversionary tactics sa councilor. hindi talaga na diyan pagpagunahan kasi natural may agum man sa iba na kita may araman tayo na sige restriction ng investigasyon sa kapulisan. So may ara kaya nga reservation ikaw nga sa city councilor kag chairman sang police matters may reservation ka kagawad. Siyempre sa mga tao kita may araman tayo may mga graduan kuha man kung saan natabo na stasyon bala dyan. Siyempre yung natantagin ng investigasyon sa pulis kung itawan sa kung investigasyon diyan sa guro kung mapatundo tribol hindi. Sige gawad, thank you. Okay. Sige gawad, thank you so much pagi dari sa Iloilo Newsline. Okay, dyan mayong sa Facebook Iloilo Newsline sa YouTube sa Facebook. Like ba? Sige. Thank you. Thank Thank you. Nabatian si City Councilor Carlos Jojo Javillana. So wala pa sang persons of interest nga ginhatag sa iya si ICPO Director Colonel Oldarico Garbanzos. Ginahulat-hulat pa nila kung magmayad na ang kahimtangan ni Attorney Angelo Carlo Gillian. Kay gusto na sang mga pulis nga pamangkot sa kay base may nahibaluan sa iya sa natabo kag may ara sa iya na paminsaron kung sino ang mga sospitsado. Base bla identify na niya mga suspects. Amuning gusto sang mga pulis sa ICPO nga mabalaan kag gusto ni ICPO Director Oldarico Garbanzos o pod kay Councilor Jojo Javillana nga mapakigangutan siya nga may istorya gid si Attorney Gillian kabay pa nga madasig ang pag-recover no ni Attorney Gillian kag makahatag man sa sang dugang nga mga impormasyon sa aton nga kapulisan. Diri man mga kabyanan, ginpamangkot ta ang former IBP President kung ano ang ila nga pagtan-aw sa sining nga nagkalahinabo. Ano ang iyaman nga mariak may kang tanan sa natabo kay Attorney Gillian. Napakigangutan ta si Attorney Marvin Dakilanya. Kag nagpautwas ang iya sining nga sentimento kay bilang upod nila sa profesyon nga abogado nabatasan pa sa mga suspects nga amon sini. Tiga pro bono na gani, butang balon nga wala gani yung kisa gabaton na sang bayad. Kay ginabuligan niya kuno ang mga kubos. So amo maning ginatanaw ni Attorney Dakilanya kay base lang natabo kay Attorney Gillian matabo pagid sa iban. Iya dapat nga mauntat na ini kag dapat magkandak sang maid-id nga investigasyon ang mga pulis sang ICPO. By the way, sa kay to Orly Cabalfin, tsakto na ang BIM gamay na iya. Ang girder, amo na mga dalagko. No? Tinulada na tunilada na ang kabugaton na. Amo na ang nabutang bla sa mga flyover na. Amo na sabi, tsakto na kay Tito mo Orly Cabalfin nga ginhambal sa imo. So, iayari bati ta sa inyo ang aton nga interview kay Attorney Dakilanya.
yung mga followers Johnny. Oo. Article mo nga mamangkot ang reaksyon ng Dunay siyempre hindi gusto no na may mga dating pa kay Pagpilian na ang iyang kung lang ang gasyon bilang isa man kaabogado na nag-defender sa iyang mga lintis. Dapat hininga ang inyong mga bagay, hindi matabo sa bisan kay sino. Hopefully, everybody will be able to help out victims sa mga this will not be repeated, and the people responsible for these crimes will be arrested, prosecuted, and made to answer sa ilang mga crimes. Oh, nakita namon sa imong post attorney sa imong Facebook. Kada daw may ginatanaw kada na bago nga dapat fokusan ini kag hindi dapat pagpabayaan. Nga may ara kang nakita something wrong. Well, ang peculiarity sa circumstance para dyan nga siyempre ni Gideon nag-abogado sa libre, no? Pro bono. Nga pro bono pangabogado sa mga leader sa mga tumandok na involvement sa insidente. Nga sila sa ilang mga leader sa kalamatay sa mga nagliligad na sila. And it also happens isa ka-official ng NUPL ang nakaka-grupo ng mga abogado na nag-represent sa mga daw napigot ng mga tao. Mainit pa ini nga mga insidente na patabuin ito sa Nigerian. So, it looks very suspicious no kaduluda katulubas no ang mensahe sa mga insidente na binahatag sa apon mga abogado nga nag-servisyo sa mga Pilipinas. Oo. Sa bagay na makaya ganit nila ang konsina si Attorney Guillen, how much more Attorney Daquilanya sa mga wala sang ikasarang, wala sang inubato, Attorney Daquilanya? Oo, precisely ang ginapakita ng tingin nga ang aton edad, ang aton nga palibot, hindi safe para sa aton tanan na hindi kita makahulag ting matawhay kada may peace of mind bala nga protektahan kita sa aton nga mga otoridad sa mga kaparehong mga insidente. So it is really alarming and very scary. Ang isa na daan ako siguro sa simple kung kanisa, kung hindi man matabong sa atin personal, hindi matabong sa atin mismo, sa atin panunalayo, sa atin mga pariente, sa atin mga kakilala, amigo, ang atin mga reaksyon to sungay lang kita, sige man sa ating pagsinalayo sa adlaw-adlaw, daw sa waay sa lang sa atin labot sa mga nagkakatabon. And ang dapat natin panundumon nila kung amusin ang atong attitude, hindi kita magsapak sa mga bagay niya. Eventually, kita ang biktima niya. Kaya daw sa wala lang abi, no? Daw wala lang kalabot sa sosyedad. What if kung matabo man sa imo? Mo na matabo o attorney mo? If
definitely, it will definitely happen to someone we know or someone close to us. It will not act as a virus na, no? Kung virus, kung hambal mo, kung ay kapaya mga substansi na so ilang mo, protect. Higihab na ka-aray-aray na adapt ng safety protocols or eventually, bisan nga nag-safety protocol ka. Isa kami gusto ng mga pamilya, matapikan kitang tadaw ngayon ito. That's similar sa nakakatabok na itong bilyan. Ining mga krimen ngayon, daw tayo isang halit ng ginibok nila sa ating tanan. Attorney Dakilan niya naging pagwa ng condemnation letter ang Integrated Forum ng Philippines isa na sa nasyonal, no? Ang mga leaders man naton sa syudad na may mga plano, no? Pati sa sining natabo. Is it not enough sa sining ning pagwa nga condemnation letter? It's not enough. Ang mga statements niya, while they are welcome and while they are good, pero hindi enough. In fact, isa siguro one example that I could give yung dapat na concrete step na imuon is ining yung obra ng NUCL na nagreklamo sa Supreme Court sang pag-abusal, sang pag-issue, sang search warrant sang mga ibang arrest. Sa Antay-Tiro. Sa Antay-Tiro. Oo, hindi ang lead I think ang insidente nga nalipat ako sa Bulacan or sa mga naging issue sang sa Manila or Quezon City na nagresulta sa pagkapatay ng pila ka mga tao Sa siyang kabilog to? Oo, nga sa lugar kung bigyan ang sex warrant yung term. Ang gina-question nila is kung gusto ba lang nagsunod ka na sa mga proseso, sabi mga gusto mga requirements, yung mga whole ngayon, dapat hindi sila magpupulang kasi ano man yung labot nila I think I support ang pag-islam sa NUCL. Yung mga always nga ini nga nag-issue where there are obvious na to abusar or white ang masihan or there are obvious negligence sa patakang pagpagawa ng mga search warrants. Because administratively, it should be removed from the positions as judges. Kasi sabi nila, sila ang ginagamit sa instrumento sa mga may tuyo nga mga institution. It's not concrete step, no? Hindi lang statements or hindi lang post sa mga social media find that similar incidents will happen here in Iloilo. We literally file those administrative bills against the judges or whoever else is responsible for those kinds of irresponsible na pagpagawa ng mga search warrant. So sa sini karon nga natabo kay Atty. Gillian, kag natanaw nyo nga dapat mag-move na, no, ang tanan. Anong paghimuon na ninyo nga mga abogado kag bilang former president sa IDP Iloilo chapter Atty. Dakilan? That's one. Ang unahin ang pagkakas mo is ining performance ng law enforcement, maybe we should look into that kagang ang pagbulig na ng pangita ng mga testigo o pag-prosecute sa mga tao, kita sa ating mga kapulisan na dati responsibility. Alam tao na ito kung paano natin pabuligan ang ating mga kapulisan na
mga tao nga initinda ng mga ibong asinan. And hindi na pwedeng tangan nga ginaambal na patunong na lang. We could also look deeper into the findings ng atong law enforcement. Pwede man lang. So, Attorney Dakilanya, madamo gyud nga salamat sa tingin nga ginhatag nimo sa Iloilo Newsline. Sige, salamat man gani kang kabay nga magkakita-ayan ng kita. Pero ni diri sa mga issues nga ini para man pagkaluhan sa tanan. Madamo nga salamat sa kay Atty. Marvin Dakilanya, former IBP President, Iloilo Chapter. Amo tong iyang pananawan, dapat mabutangan na ni period, matuldukan na ni ang natabo kay Atty. Guillen nga wala na sang iban pa nga matabo nga kasubong sini. Nga mga dapat ang mga pumuluyo, mangin na vigilant, ang mga pulis dapat man nga magkandak sa nga patrolya, ma-maintinar ang kalinong kagatawhay sa syudad. Kay amo man yang ginabasihan sa mga negosyante mo. Kung malinong ang lugar, damo ang magasulod nga negosyo, damo ang maga-invest, kag kapinpabing kung stable man ang power na damo ginaiya ang maga-interest nga maga-invest niya sa syudad sang Iloilo. Pero kung gamo ang lugar, permila nga mayara pinatyanay, nga hindi masolbar ang kaso, may ginabinag-binag na sa mga negosyante. Kung mabaligya sa ma-invest siya bla dira sa lugar o kung hindi. Mayo lang ang pagpamati kay Atty. Jerome Asoga, sang Napolcom. Attorney, welcome sa Iloilo Newsline. Kay Atty. Marvin Dakilanya nagamonitor sa Iloilo Newsline. Kay Eric Binyas sa mga nagapangita sang duta, kadto kamo kay Eric Binyas. Pamati man sa rek mayong gabi lang, no? May lang pamati da. Kay SB member Eros Elevencione. Thank you so much kay Ma'am Rochella Tugonon. Salamat gid sa pagpamati kag pagtanaw. Basa habi, iban pa nga mga comments palihog. Oo. From Auntie Marie, pa-shout out sa taga Mindoro. Hello, isang magandang gabi sa inyo. May curfew na kami dire, 10 p.m. to 4 p.m. Bawal na mga bata sa kalye. Baw, dira sa inyo subong? Ari mo na eh. Dahil lang, basahon tanin bang bugas-bugas. Ang Ludleaf Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sang mga building kapareho sa mga mansions kag mga dalagko nga mga balay. Naga-design man sila sa mga balay, depende sa inyo nga budget, paigo-iguan na. Ang ila opisina ay yara sa Block 5, Phase M, Francisco O. Homes, Giho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance, gapang-contract man sila sa mga dalagko nga supermarket sa Luzon area. Kag ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo sila makontak si Engineer Joey Diaz pagi sa mobile number 0939-812-6336. 0939-812-6336. O kung pwede man, ma-email nyo sa maria_rosim@yahoo.com. So, kung magpaobra ka mo sa balay dira sa Luzon area, katuin nyo lang si Engineer Joey Diaz para nga mabuligan ka mo. Okay? Graphics Innovative Mind Compute Techniques. Computer... Ay. Ano mata mo? Sige. Go ahead. Sige. Nagluha mata mo? Hindi. Ako na. Nagluha mata mo. Ikwan nito. Sa kan? Hindi sagad usog.
Graphics Innovative Compo Techniques Computer Aided Services na hamtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City sa unhan lang gid sang Molo Plaza, tadlong na sang opisina sang Bureau of Fire Protection. Ang graphics ginapanagihan ni Sir Manny Sanoy. So kung gusto nyo magpaobra sa mga tarpaulin o kung sang mga pasalob o kung mga souvenirs, kadto lang kamo sa graphics. Gusto nyo man nga magbakal sa priskang isda, kadto kamo sa Cruising Patio, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sa nga priska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nijima. Kung may okasyon kamo, pwede makapangabay kamo sa ila nga lutuan kamo sang manamit nga mga pagkaon. Kaya ang mag-asawa, eksperto ini nga nagapangluto. Kag mayara magrilino sila nga mga kwan nga mga kasagnabla kag bangros baw kanamiton, no? Pwede nyo da makwanan sila makatuan sa cruising sang Cruising Patio, Dueñas sa Iloilo. Ni Jimakag si Digol. Gang pagid standby sa iban pa naton nga mga listeners ka mga viewers. Kung gusto nyo man nga mag-immunize o kung bulong-blas ang inyong ido kung nagamasakit, kadto kamo kay Doc Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Jordan. Mara sa mga taga San Miguel, may ara na kamo da veterinarian nga si Doc Ronnie Galia. Kadto kamo da sa likod lang gid sa Provincial Capitol. Kung may ido kamo, may mga kasapatan kamo da nga nagamasakit, kadtuin niyo si Doc Ronnie. Ara dang ila balay sa likod sa Provincial Capitol sa dira lang sa Anega Clinic sa ila balay. Kung may masakit kamo nga ido, dalaan niyo insigida kay Doc Ronnie. Okay? Sa mga listeners man naton na dira sa US kay Maninay Magdalena Sales, kay Maninoy da, mayong gabi, kumusta na kamo? Okay lang kamo dira? Kay Rose Lastimosa, kag sa iyaman nga mga kabataan kag pamilya, mayong gabi lang. Kay dia ay Bibing, no? Sales, kag kay Nining Manda Sales sa US, mayong gabi gid. Salamat sa pag-monitor diri sa Iloilo Newsline. Kung hindi nyo makakita nga mi sa Facebook page sa Iloilo Newsline, may ara man dira sa YouTube. Labi? May ara kita sa YouTube? Oo. Ang pangalan, Iloilo Newsline man Japon. Pero ang INM lowercase. Kung makanba ka mo, mauhaw ka mo sa samtang travel diri sa syudad, pag-abot nyo dito sa Ceres Terminal, kundi makadto ka mo sa out of town, bakal ka mo Bokoshik, dara sa Sweetie Bokoshik, nahamtang sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, manamit na da nga timpla kay bangod, gintimpla ginaiya sang chemist, no? Ginagarantiyahan ta ka mo, bakal ka mo da, barato na saburuso pa. Kag ang tanan-tanan nga makita nyo sa lubi, hasta tubodya, ginadala na da, timpla na da, hindi iya nga sila nga mineral water ang ginatimpla. Namit ng timpla, sa buruso pa, tilawin nyo, kay basi madimat ka mo. Si 53 minutos na nakaligad sa alas 9, may ara pa kita nga mga mensahe be. Sa mga doktor sa nurses, sa mga nakalain nga ospital, nagatanaw, mayo lang nga tanaw kag pagpamati diri sa Iloilo Newsline, nagamatamat nagidamo no Tres Cantos, nagamonitor mga Tres Cantos, si Ile, si Atty. Doron, si Councilor Jojo Havillana, kag kay Sir Jake Conlo, mayo lang ang pagpamati kag sa iya nga mga tinawo, mayo lang nga pagpamati kag pagtanaw. Okay? May rapagid kay Engineer Kinyo Aligain, kag kay Gladys Aligain, mayo lang nga pagtanaw kag pagpamati kag sa 511 ROTC sa Western Visayas College of Science and Technology, under sa una kay Orly Cabalfin, sa iyang mga kopdanan, mayo lang nga pagtanaw kag pagpamati kay Unyok Unday, kumusta na? Kay Joy Tamayor Labordo, diraman sa Riyadh, mayong gabi. Okay. Sino pa to?
Kay ina galantaw siya sanggahambal siya sa akon. Oo, sa Manila to gali oh. Bawal na kuno ang mga kabataan nga ara pa sa kalye. Bangod alas 10 ang ilang nga curfew. Ba, sila pareho man na di sa una sa amon. Oo. To alin alas 10 sa gabi, tob alas 4 sang kaagahon. Mayo na. At least may curfew na kamuda. Ano bi ko ng 4 a.m. amo na ang pag-get ready mo kag sa 5 p.m. amo bi kon ang draman ga start ang imo klase. Oo. Pero wala asang klase nga ga start sa 5 p.m. Pero Oo. base miyara, Araw ng overtime. Overtime nga. Klase muna. Okay. So, kabay pa nga nagapamati ka mo kay parang matagan ka muna mo sa informasyon. I-like nyo lang, share ang Facebook page ng Iloilo Newsline. I-follow nyo para nga mabalaan nyo yung sigida kung ano mga balita. Kag kung mag-subscribe ka mo sa YouTube, at least ma-notify ka mo dason, mabalaan nyo kung ano ang mga nagakalinabo sa syudad, ka probinsya sang Iloilo, kag iban pa nga mga lugar. Ipabatita na sa inyo ang reaksyon sa transport group. Pagi sa kay Mr. Raimundo Buyet Parcon nga wala sila makaibalo kung ano ang ilang paghahimuon ni sa Marso 15 tubtob 21 kaya ang plano sa taga DPWH nga isira na da ang ungka haro no nga kay mabutang sila girders. Hindi lang ni isa duha no tatlo masobra pa ni no nga ibutang da nila mga 1 week gid ang tuyo nila nga i-close na alas 7 sa aga kag i-open naman pagka alas 5 sang hapon. Di ka pa mangkot subong nga Mr. Buyet Parcon kung din sila maagi. Ano ang rerouting kag ano approve na inis ang LTO kag LTFRB kay base mag out of route sila i-charge sila idakbo ng ilang nga mga sumulunod. Amo ning ilang yang ginakabalakan. Amo ning ilang nga ginapamangkot. Yari si Mr. Buyet Parcon. Plastata ni Mr. Buyet Parcon. Way ko kabalo kay may mga membro man tada nga dira nga area sa may Robinson nga area sa terminal sa Robinson no. Mo gani na diyan sa Subong. Though blind ko katama kay wala na kami ni-inform kung ano nga kung sitwasyon namon either nga din kami maagi or ano lang pastada sang pasero namon da. Wala gid. Bisan taga DPWH kay ila project why sila sang coordination na sa inyo transport group. Wala gid. Wala gid silang patawag sa Iklauda no. Kay kita mo lang diri ang tawagan nila kung mga problema sa dalan naton. Basi ko ara sa mga transport group man. Ibang imbitar pero sa Iklauda wala gid kami na imbitar kay wala kami kabalo. Kung anong nakakatabo subong sa aton sa may Pabia area. More or less mga pila ka bilog miyembro sang Iklauda nga nagabordo sa Robinson sa Pavia. May ara kita nga haro si Pio IKGSI, ungka terminal. May ara kita nga ungka terminal via Diversion Road. Amo lang duha ka ruta nga ato na nga nagakuan nga traverse na dira nga mga ruta kag ina nga ruta may ara kita dira nga mga membro man andal sa WBTC sa Iklauda. Bisan ng taga TMEU kung taga Kanabi sa city way man nakapatawag sa inyo? Wala diyan, wala gid. Wala kita sang lamon na sang una nabala nato ina ko mga meeting sila. May mga ara kita diri nga mga notice sila nga padala sa opisina nato no. Or tinatawagan kita ni Mr. Reggie Kunlo. Sa Subong do wala gid amo gani nga nakibot kita no sa sila nga balita Subong nga ma-closure sila dira nga area. Why sila kapatawag kag dapat ani kung patawag kita kag may mga meeting tani diyan mga suggest kita o ano ang mga plano dira diyan no. Kung pizza 15 tiyang pizza 15 hindi la Lunes na siya. Tugtog 21 mahimo ni nga sinala-sala ang inyong mga miyembro kung nali nga matabo. Sakto na dyan. Kay Waigid, ibang nga membro natin, subong Waigid nakabalo. O kung nakabalo sila, pero in regard sa aton diri sa ilang leader, sa aton diri sa Iklauda, wala gid siya may nagpabalo sa aton, no?
Kay kung tani ko nabalaan ina sa mga leaders naton dira sa sina nga mga ruta, siguro diyan nakatawag sila sa aton kag na inform kita nila nga may mga meeting gali diyan pero wala gid kita nakabalo no kay wala kita singa info or notice sa daw sa aton opisina or call alin sa TNTR o diyan. Di ko na nga madayon bina, no? Wise ang coordination na ano matabo sa imo nga mga grupo, magasige sila biyahe. Diyan no lang taon nato ni karon kay ti may time naman ta matawagan naton dira nga mga leaders sa presidente ato anong plano nila kay ti sa akon driya wala sing nagka-coordinate sa ako no kako ng plano dira sa aton mga membro at og yun na naton kag ti ara ni kita no kung ano mga plano nila dira diyan. Nabatian si Mr. Raimundo Boyet Parco na presidente sang Iklahoda. So amo to, ang iya nga pagpabutya nga wala gid sila makaibalo, wala sila sa information nga nagikan sa kay Mr. J. Conlo. Pero ipasabton na si Mr. J. Conlo kay naman sako-sako siya sa mga ginkandak nga mga meeting no sa syudad sang Iloilo. So hulat-hulat lang kay nagpasalig man si Mr. J. Conlo galing kay ti nangin guest sa kay na ni Action na Josel no. So tingwan tani nga plastar ni kay Mr. J. Conlo para nga matagan ang tanan-tanan. Ang CL Diaz Poultry Supply nga nahamtang sa barangay Bagakay, Cagacinta Conchita, San Dionisio, Iloilo, nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa mga baboy kag manok. May araman sila ginabaligya ang mga bulong para sa inyo nga mga kasapatan. Pwede man kamo dira makayo, ilabi na kun alang-alang ang inyo nga dala nga kwarta, mapos malang na istoryahon si Chirel, no, Lucindo Diaz sa mga suki niya nga nagakuha sang feeds. Hindi kamo makalipad sa Marso 14, Domingo na ina. Maika na pulo at tuig nga anibersaryo sang CL Diaz Poultry Supply. May ara sila nga raffle draw nga sa mga nagabakal sang feeds o ano pa ang ginahulat nyo. Magbakal na sa 5 ka kilo sang feeds pataas para makakuha kamo sang coupon sa CL Diaz Poultry Supply. Basi isa kamo nga mapalaro nga magdaog sa mga papremyo. Bilang pagpasalamat ini sang CL Diaz Poultry Supply sa tanan nga mga suki niya. May mga sorpresa man sila nga mga papremyo kadto gid kamo no sa Domingo Marso 14 amo inangadlaw ang ilang raffle draw. Okay? Standby sa aton nga mga listeners. I-check nato nanay ang aton nga COVID update. Iloilo Newsline COVID Update. B? Here are the COVID updates. First off, we have Philippines. New cases 2,886. New recoveries 221. New deaths 17. Total active cases 44,470. Total recoveries 546,293. New deaths 12. Total deaths 12,545. Worldwide. Source is worldometers.info/coronavirus. Total coronavirus cases 117,496,522. Total deaths 2,606,626. Total recovered 93,009,702. So muna tanan sa Pilipinas? Worldwide. Worldwide na. Oo, worldwide. Sa Philippines why? Ida kakan? Well follow? Well follow na lang. Tapos na. Okay. So muna ang aton nga COVID update. Iloilo Newsline COVID Update. Sa mga nagapamangkot kung paano ka mo magpa-ads, kontakan nyo lang ko sa 0929-254-4135.
4135. Now, salamat sa aton nga mga listeners kag mga viewers sa syudad ka probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, Negros Occidental, Bacolod City, Guimaras. Salamat gid sa inyo nga pagtanaw kag pagpamati. Kay SB member Hernani Galvez, kay Danny Villases, check nato nanay ang iyang report kay may nagbungguana ito nga motorsiklo. I-check tani kay Danny. Kay may ato dito nga nagbungguana nga motorsiklo sa probinsya sa Guimaras. Tapos may ara man nga nagadala sa nga pusil nadakpan, no, dito sa Guimaras nagpinalupok pa ini. I-check tani anay noy Danny. Bala mo ang ako ning partner si Nunoy kag si Toto. Ang kay Danny Blanoy nga number para man ma-check ta kung ano ang update na sa dito sa probinsya sa Guimaras, no. Dan nagakontak kami dira sa imo Dan, no. Palihog lang imong cellphone kay daw unattended. Ara na garing. Dan. Dali lang. Ara na ka standby na si Danny na gikan sa probinsya sa Guimaras. Dan palihog standby. Dan sa imong report. Go ahead. Yes, Jan, ari ako sa nga mga natikon man nga mga balita kanya sa may probinsya sa Guimaras, diri sa Badwa sa Buena Vista. So, isa dili ka inang ang nagareklamo sa katapos sa Buena Vista Police nga isa bati sa pila ka tinupok sa inigramang kaliyuan sila gina nag-estaran ka nagapatisa nga ining pag ayan na batian niya mo rinupok nagikan ini sa isa ka lalaki nga antisina ginbais nga siniman nga lead partner ang tagreklamo niya mo si Lord Grace sa Tiope Frias Batinebe sa barangay sityo sina may sityo na may barangay Salvacion Benevista Guimaras nga sunod man sa iya nga ining suspect nga ini nga ato naman pagun sa kay Toto nabae ini nga lead partner nga anti sa tabo ang ini nga pagdinupok at sunod man sa iya nga ining Sierra Toto nagahangkat sa inaway sa sini nga lead partner kag nagapangangkat sa inaway kag may mga hindi maayo nga mga sugdanon man ang sini nga napatian. So bangon sini nagreport sa pulis, nagkaroon tiwala karon sa makatapo sa Buena Vista Police ang pag-imbestiga sa lugar tuwi sini sa reklamo sa isa ka babae. Now sa Japon sa Buena Vista, isa madali ka babae man ang ginadala sa ospital bagod ka na sigrasya sa motor nga ila sinigi na sakyan. Ang report at nabaton nga ang isa sinigi ka tricycle ay naman yun ni Gary Galanto Gabilinyo sa edad sa barangay Bacau, Benevista Guimaras. Nagpakanto ini sa McLean alin iya sa may ilaman siya tuyan kag may sama niya ka single motorcycle kag naman niyo ni J. Ebron Garcia sinabing edad na nag-drive sa isa ka motorsiklo kag ginabakradya sini ang iya iloy nga si Irna single tayo sa edad kag nasaran sa barangay Liksaan Benevista Guimaras. Nagtabuan ni sila nga daw nag-head-on collision sa kapulsyon sa mga lugar kag nakasagaid ban o kung sigayray na sila tugang nga naghulog ang ining abay. Why sa helmet? Gindalaman sa ospital gindugo ko ginabulong sa nang kuyos niya mga why na helmet? Why helmet? Wala man na. Wala helmet sila? Why gasuksok helmet? Gasakay sa motor? Why nabutang di sa doctor kung may helmet sila. Ang nabutang na din doon sige akayas lang mga dua. Tricycle versus motorcycle. So, ang motorcycle muna nga angkas kay nanay niya
sa nasgrasya natumba ini yung silagit nga tatlo ni Dapat hinay-hinay lang sila padalaga sa motor. Hindi sila magulat da nga magbantay naman da mag-checkpoint na si Major Ferrer sa ilada. Dibla? Ulat ko nila ang mga pulis tama mo magkakandak naman checkpoint sa pagpamuno ni Pulis Major Jeffrey Ferrer. Dapat git nga di tama gibala ka siguro sa magpadalaga di mo do ay bala kurba di mo do magilalagas ibanda bla ng mga negosyo magkikilala sa mga isa mga pero ibanda no medyo inahinay lang kay gusto nga di man ba tayo sa sigrasya kaya isa pa dili karon sa ginapabayman sang pulis ang niblang nagapakit lang ang mga tricycle dras may tubang na sang daan ng merkado and po dras ang proper ng kalinyaw nga kung hindi tali hindi lang muda magpark sa piyak na side kaya may ara ka muda ginsignar nga mga parking area sa tagsa ka mga area ng inyong pagatuan agla lang kamo kay kusa kung sa taon ka muda promohon kamo kay stikto kamo pero dapat sundon nyo no ang ginapandura ang ginapatuman nga parking area kaya man may time na kusa dyan nga sa di nag-agiban nga sa lakyan kaya rin ka mga tricycle ka park matyaga nila do sila lang ang parking sila lang gagis dala no do sila lang gabayad man buwis no sige na kung sila ginapatakan gida sa lugar bala okay kung kamo gabiyade kamo sa zona 1 o dire kamo zona 2 ari kamo di zona 3 ari kamo di mapati na sila mga isa kasimana, 2 kasimana pagkatapos na balik naman sa kung magbalik sila silingon mo si Major Ferrer pangwaon yung plate number panglawagon tas ta mga pangalan na santagiya na panglawagon ta naton i-shout out ta dio tanawon ta iban dira nga daw dukan bala daw di ko paligid yan tawag na daw sige na bala oo pang namin pang tawgon ni pang dakpo na kag pang multandan kay hindi na da pwede kay obstruction niya mo yo kag may ko namang may municipal ko na da ordinance ginaprobahan kinada nga hindi kamo ang dapat ninyong pagpahingan inang para sa inyo bala may araga nga nasilin ko na iti mauumos lang pagka lumbos ang pulis nga pilaman kay samana hindi naman sa bakto ko naman sila guerrilla style ba di mo lang isa si Major sila di mo lang ipandakop sila na oo na pang dakpon sila hindi why nasa may mapin sila kalipa panagani ni sa mga public officials na da no gapi na dungol mo may lang pagpamati kalita kay Mayor Eugene Reyes kag kay Flo Hervias may lang pagpamati yes Major si Mayor pero wala sila kita ko na doon mo sana naglalabay ng pastol ginakuha na sila may nagkrupo niya dalang pulis ay mo na ito okay baka sila balik dati pag lumbuwas naman ara naman sige rason niya propagando mula sige sundon to lang yung mga kambala ang pagsundan ang ordinansa sundon lang kung ano nakasada sige na kung magtaway dati ang ang dalan ito na ang tawon mo okay mga papadala kay Puneroy Sihar tumay kumpari Artasas kay Sir Giovanni bye sang Jornal Visayas thank you so much kay Attorney Paul Vincent de la Cruz kay Vice Mayor sang Nueva Valencia kag kay Mayor Manny Galila thank you again yes kay Vice Governor kay Vice Governor Eduardo may na pagpamati kay Attorney Hernando Galvez thank you again kay Kapitan diba kay Kapitan Marjorie Gregorio sa birthday mo ligan happy birthday lang kay Bornok kay Cap Roberto Niño thank you so much sa mga punong barangay sa siyudad sang Iloilo kag sa Guimaras mayong gabi sa inyo tanan Paringas de Leon so dali bila sa Guimaras ng mga bita para ini sa Iloilo Newsline. May ara ka pa bit alam yawon kay Tito Nelso Bautista sang San Jose kag kay Auntie Marie halong kamo ka good night.
wala na kita sa tiniyon sa ato nga pagpangalaga diri sa Iloilo Newsline. Kita na naman kita buwas. No? Buwas, ano na? Biyernes na no? Wibis? Wibis na buwas. Dali kita ba? Kita na naman kita buwas. Alin last 9, top last 10 sa pagdala sa mga impormasyon sa mga balita. Sa liwat, sa mga nagapamangkot, o paano magpalawag pagpa-credit mention. I-text nyo lang ko sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. So, ini ang inyong mga alagad. Trixie Faith Camacho Diaz, By the way, sa pamilya Gamarcha, pamilya Bautista, pamilya Stember, pamilya Ganhe, Siwagan, salamat sa pagmonitor, no? Nga Kabalungga, salamat gid kay Jutay Bilyar. Thank you. Ini naman ang inyo alaga Johnny Yanson Diaz. Tob sa liwat, no? God bless sa inyong tanan. Mayong gabi, Pilipinas!